Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 6:06. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Miyerkules, Desyembre 30, 2020. Kitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day la Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Siyam kakatapos ang NPA patay matapos ginaligara nagbato sa kapulisan. Isolation rooms para sa highly infectious diseases sa tukuron sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Sa balita national, ginbakal akong gin-donate nga vaccine dapat maglabay sa proseso. Mga hospital naghahanda sa karon sa mahimo pagsaka sa kaso sa COVID-19 pagkatapos ng holiday season. Kag sa atong balita international, Sinopharm
arm vaccine may 79.34 nga protection rate batok sa COVID-19. Sa sports balita, Porzingis ang Mavericks balik na sa training. Tag sa aton balita entertainment, Ivana Alawi kag Liza Soberano sulod sa listahan sa 100 most beautiful faces. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga naka-tune in via Facebook Live sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod karon nga Wednesday night. I-check na lang action ang comment section sa ato sa Facebook Live. Isa kadlaw anda sa besperas sang year 2021 na. Ako na ato sa pag-abi-abi para sa year 2021. Good evening lang kay John Evelyn Tumakin Brose. Happy New Year Aksyon Radio Bacolod. Watching in Sipalay City, madamo gid nga salamat. Nakatune in naman si Ma'am Athea Kim Riman. Good evening Action Dale and Action Ann. Monitor lang ko from Mursha. God bless Action Ann. Yeah, thank you so much sa tanan niyo mga ka-action natin. Tomorrow, si Action Day lang po niyo. Yes, solo si Action fly. Day lang. Kaya mo na Action Day. Anyway, sa mga ka-action natin, mayong gabi dira sa inyo sa tanan nga naga-monitor sa kay Regent Tan Villalon dira sa Manapla, kag sa kay Anthony Jones sa Villa Ceblano sa May Kawayan, sa kay Miss Vanessa Mayo, kay Bia Jonathan. Kada siglo na ubos na tong puding, no? May pipila pa ang labi na. Oh, may pipila pa. Doon ka mga, ano ba? Duga report ka lang, no? Anyway, kay Ma'am Rose Guevara, kay Ma'am Yvonne Boychara, mayong gabi. Padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining komento kag patami ang mga kaaksyonan after local news aton balikan ang aton sining Facebook Live comment section. Standby para sa mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Lasay sa 14 Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Ginkompirmar ni Western Visayas sa Police Chief Brigadier General Rolando Miranda nga siyam ka mga suspected membros ng NPA ang napatay sa Tapaz, Capiz, Kainas ng aga. Suno kay Miranda, simultaneous ginserve ang search warrant batok sa mga ginasuspetsahan komunistang rebelde sa isla sang Panay, ilabi na sa Tapaz, Kalinog. Sa inisyal nga report, ang mga napatay ginaligar nagpamalibad nga magpaaresto. Ini pa makahatag si Miranda sang duga nga detalye matapos ang operasyon nga nagapadayon na. Dugang pasini nga may isa ka miyembro sang operatiba ang napilasan apang wala sang may gin-report ginapatay sa bahin sang otoridad. Magapatukod sa nga isolation rooms para sa highly infectious diseases ang Department of Health sa Teresita El Haladun Provincial Hospital sa syudad sang Silay, Negros Occidental. Suno kay Governor Bong Lacson, ginahulat na lamang sa probinsya nga ma-download ang 50 million pesos nga pondo sa mga proyekto sa bulig sang isa ka senador. Nagasalig ang gobernador nga hindi malabutan sa ikatatlong nga quarter sang 2021 maumpisahan na ang konstruksyon sang proyekto. Nobyembre 25, 2020 sang ginaprobahan man sang House of Representative Committee on Health ang hagna nga nagapasangkad sa bed capacity sang Silay Hospital halin sa isa kagatos sa pakadto sa 3 kagatos nga naga-upgrade o kung naga-upgrade sa services kag facilities sa subungman nagadugang sa medical personnel. We will expand our Teresita Landoli Provincial Hospital. We will be adding more rooms. We will build this area for infectious diseases. So just in case, hopefully it never happens again, then we will be... Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Samtang ginaprubahan sang Regional Interagency Task Force o kon RIATF for the Management of Emerging Infectious Diseases sa Region 6 o kon Western Visayas ang moratorium sa pagbaton sa mga locally stranded individuals o kon LSI sa may syudad sang San Carlos, Negros Occidental. Sa Resolution number 112 Series of 2020 na petsahan Desyembre 23 sa 2020, hagen permahan ni RIATF Head Secretariat Christian Lagaynay. Ginaprubahan ang suspension sa pagbaton sa mga LSI sa may San Carlos umpisa sa Desyembre 30, 2020, tuto Enero 29, 2021. Inina ang ika-20 nga approval sang RIATF sa moratorium sa LSI sa Negros Occidental. Sa records sang City Information Office sang San Carlos LGU, as of December 29, ang San Carlos City ang mayara sang 16 na lamang kamaaktibo nga kaso sang COVID-19. Gumpisa na sa pagpreparar sa ang COVID-19 Vaccine and COVID Council sa syudad sa Bacolod. Ini matapos ang damlaglang nga pagsinapol sa mga miyembro sa council sa ginapaabot nga bakuna. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ang Vice Chairman sa council, nag-umpisa na sa pagplano ang syudad para mapatungan ang vaccination sa tiun nga available na ang bakuna.
Suno sa Misi Alcalde, bayara sa pondo nga ginpain ang council para sa bakuna pero iya ginatugyan kay Mayor Evilio Nardia ang pag-anunsyo sini. Sa press release ng syudad, ginatugyanan si Dr. Hector Gayares nga magapahigangot sa 7 ka mga hospital sa syudad para sa profiling kag identification sa mga healthcare professionals, medical frontliners kag healthcare facility workers. Si Councilor Renesito Novero ang magaserbe nga pamuno sa Vaccine Center Team kon VCT nga magapangita naman kag develop sang vaccination center sa syudad. Si Bids and Awards Committee Chairman Attorney Mafilino Polbora ang gindesignar para magpili kag magbakal sa COVID-19 vaccines nga ginatugutan nga usaron sang gobyerno nasyonal. Ang COVAX pala, meeting kita ng planning na so that anytime available ng vaccine, ma-implement na lang kita. May set aside na funds, Vice, for that? Rapat din sa mayor na ulatunta. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor LC The Familiaran. Wala sang patigayon ng New Year countdown ng LGU sang syudad sa Bacolod sa pag-abi-abi sang 2021 bagod man sa padayon nga pamahong sang COVID-19 sa idalam sang Leonardia administration kada katapusan sang tuig maya sang countdown kag fireworks display nga ginang patigayon sa Bacolod Government Center. Sudo kay Vice Mayor Elcida Familiaran Chair sa Bacolod IATF, posibleng nagdesisyon si Mayor Bing Leonardia nga hindi na magpatigayon sang sining aktibidad para malikawan man ang pagtililipon sang tawo o kon mass gathering. Sudo kay Familiaran, wala man sila sang may nabaton nga imbitasyon o kon impormasyon na angot sa sining aktibidad. Samtang nagpalabot ang Vice Alcalde sang pagtamyaw sa publiko sang Happy New Year, hag nagalaom nga mangin safe ang tanan samtang nagasunod sa ginapatuman nga health protocol. Dayon pa ang pag-encode sa DSSD Bacolod angot sa mga benepisyaryo sang 6,000 pesos nga ayuda para sa mga pamilya nga naapektuhan sa ginpatuman nga 14 kadlaw nga lockdown halin Setyembre 11 tubtob Desyembre 19 sa idalom sang Bayanihan 2. Sunod kay Pasita Tero, ang pamuno sang DSSD Bacolod, ila pa sa karon ginahulat kung maaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpalawig sang Bayanihan 2 tubtob sa masunod nga tuig para maakomodar ang mga na-lockdown nga pamilya halin sang Desyembre 19 pasaka. Sa karon, hindi pa mapalayag ni Tero ang numero sang makabaton sang ayuda sa kag posible may baluan sa masunod nga semana. Ginpatag man sini nga padayon paman nga nagasulod ang listahan sa mga na-lockdown nga pamilya gikan sa barangay. Sa baluan, ang ini nga ayuda ang para sa mga nagpositibo sa COVID-19 kag katupad baray nga gin-sealed off sang otoridad. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihap. And we are back mga ka-aksyon sa atong sininga pagpangalagad online karon nga Wednesday night. Balikan natin na aksyonan ang pila ka mga greetings. Sige padala sa atong sininga Facebook live comment section. Ginagamat-amat damo ang pagpanamyaw aksyonan sa atong sininga Facebook live. Kay Sir Guillermo Clarito, ayos na Sir Dale, patamyaw palihog sa ni Engineer Joe Bell Katigues, ang Barangay Buena Vista, Ibong Pontevedra. Kay Gina Saludares sa Gabitoya sa Barangay San Juan. Miss Ann, happy advance Happy New Year. Sige Kay Sir Noel Amar, good evening Sir Dale and Madam Ann, advance Happy New Year to both of you. Madamo gid nga salamat sa mo man Sir Noel kag Amar family. Happy New Year sa inyo no. Sige, salamat gid. And done sharing na kana-aksyonan and nagamat-amat naman sulod ang ato sining mga ka-Energy Fans Club members sa ato sining Facebook Live. Go ahead, aksyonan. Sa kay Ma'am Donna Robles sa Prodigalidad. Happy New Year. Have everyone. Doon din ako kaampot ang balaw. Laban lang. Tumutuguro kay gin stomach in ko. Ay, char lang. Stay safe from San Diego, California. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good evening man. Advance, Happy New Year, happy and prosperous New Year. Stay safe, everyone. God bless us all. Sa kay Miguel Nambong, good evening. Naga-monitor sila kung subong action deal sa May Kabog. Advance, Happy New Year. Sa kay Janilyn Gonzaga Sarona, good evening man. Good evening, Action Ann and Action Dale. Merry Christmas and advance, Happy New Year. Sige. Salamat, Ged. Nalawag mo ni si Ma'am Sherilyn Oro Javier. Wala pa aksyonan. Okay, Sa Ma'am Sherilyn Oro Javier, good evening, Action Dale and Action Ann. Merry Christmas and Happy New Year to all listener. Thanks, monitor lang kami diri sa Santo Niño, Purok Sigay, Barangay 2. Sakay, hindi na ko tuman. Sakay Ma'am Mary Jane Saludales, good evening. Happy New Year in advance. Kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening man. Kay Lily King. Please extend my best wishes to Rezaline Traje, who is celebrating in her 17th birthday. Happy birthday dira sa imo Rezaline Traje. Advance Happy New Year man sa imo Ma'am Emmy Esmeralda Dolido. Back to you, Action Dale. Yes, Action Ann. Sa mga luyag manging kabahin sa Energy Fans Club, i-search nyo lang Energy Fans Club. Same si tag sa mga Facebook account. Amo ni siya ang club mga ka-action na nag-support sa DYEZ Action Radio Bacolod. So kita mga ka-energy sa aton sining private group kag sa aton sining group chat. Madamo gyud salamat, happy holidays and keep your comments coming mga ka-action and meron pa kita sang last batch in a while after sang national news. Standby para sa mga balita national. Nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan. Evening edition. Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time kakaroon sa detalinasang balita national. Gin-insister sang Food and Drug Administration o FDA ng vaccine ang dapat maglabay sa normal ang registration process bisan ngayon ang gin-donate
Ginhimo ni FDA Director General Eric Domingo ang pahayag kasunod sang kontrobersiya may kang tanan sa unregistered COVID-19 vaccine nga gingamit sa pila ka mga soldado. Suno kay Domingo ang registration kinahanglanon si sa kabulong o kon vaccine ginbakal man o kon gin-donate. Ginpathagman sang opisyal nga dapat nag-agi sa DOH kagahensya nagapangayo sa FDA sang import permit kag kinahanglan na nakarehistro. Nga daw si Department of Health Secretary Francisco Duque III nga madamo sa mga sala nga tikag ang nahimo sa COVID-19 response sa gobyerno subong nga 2020. Sa press briefing para sa year-end reports ng DOH, ginpahayag ni Duque nga ang nasambit nga mga sala nga tikag amo nagaserbi nga leksyon para sa madinag-o ng pungsod sa pagtinguha nga makontrol ang COVID-19. Ginimo ni Duque ang pahayag sa ginpamangkot angot sa assessment sa COVID-19 response subong man ang mga lapses nga kinahanglan paayuhon sa 2021. Samtang nagapreparar na ang mga hospital sa posible pagsakas ng COVID-19 cases sa pagkatapos ng holiday season. Suno kay Health Undersecretary Dr. Leopoldo Bong Vega, ang Health and Budget Department ay naghatag na sang pondo sa kalabanan ng public hospital ilabi na sa Metro Manila para sa pagdugang sang 50 to 80 ka mga beds para sa mga pasyente nga mayara sang critical kag severe symptoms. Suno kay Vega, ang otoridad ang nagtukod man sa pila ka mga field hospital sa pagtatap sa mga critical kag COVID-19 cases. Nagapanawagan si Vega sa publiko nga likawan ang pagsaulog sang bagong tuig usarang palupok nga posible makatugas ang injury kag magresulta sa pagginutok sa mga emergency hospital. Ginalantaw man ni Vega nga ang posibilidad nga ang mga malukpan sang palupok ang makakontakban sa mga COVID-19 patients sa hospital. Ginakonsiderar ni Presidente Rodrigo Duterte ang hangkat nga dala sa COVID-19 pandemic ang naging alagyan para makilala ang bago nga mga baganihan nga Pinoy. Partikular na diri ang mga frontliners nga nagatrabaho para hindi na maglapta ang COVID-19 sa pungsod. Ina ang mensahe ng Presidente sa ika-124 katuig sa kamatayon si National Hero si Dr. Jose Rizal. Nanawagan naman ang Presidente sa mga Pinoy nga padayon nga ipatibuong ang pag-isa para maangkon ang pagbago sa gobyerno. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time dugang nga mga balita. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
Anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nakahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sa Kag sa detalye sa aton balita international, ginanunsyo sang Beijing Biological Products Institute Co. Limited nga ang COVID-19 vaccine nga gin-develop sang Sinopharm ang may 79.34% nga protection rate batok sa virus. Suno sa firm, nag-apply na ini sa National Medical Products Administration para sa conditional approval sang vaccine. Ang resulta, ginbase man sa interim analysis data sang phase 3 clinical trial, apag ang firm wala nagdetalye pareho kung pila ang kadamuon sang infections sa trial. Aksyon Balita Evening Edition.
Sa sports balita, balik na sa practice si Dallas Mavericks big man Kristaps Porzingis. Si Porzingis ang nagpaidalam sa surgery siya tuong tuhod bangod sa meniscus damage. Nangkol sa atletang injury sa itong mid-August sa first round playoffs ang Mavericks batok sa Los Angeles Clippers. Sunod kay Dallas coach Rick Carlisle, maayong nakita nila si Porzingis nga balik na sa training. Sa bulan sa Enero ginapaabot nga maghampang na ang atleta. Si Porzingis ang nag-average sang 20.4 points, 9.5 rebounds, sang 2.0 block shots sang tinalikdan nga season. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa aton balita entertainment, duwa naman ka mga Pinay nakasulod sa ginakabig pinakamatahom sa bugos nga kalibutan. Sanday Ivana Alawi kag Liza Zuberano ang nakasulod sa listahan sa 100 most beautiful faces. Ini ang base sa TC Candler kag grupo nga The Independent Critics. Lasay sa 38 sa Aksyon Radio Philippines Sunday Daima, hinabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Desyembre 30, 2020. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.